Mga sugilanon kag mga binalaybay sa mga bantog nga manunulat gikan sa Kabisayan, aton karon igawaragwag sa kahanginan sa isa na naman ka episode sang Tingog Hiligaynon, panulatan sa Visayas na Katundan. Mayong adlaw sa tanan, ako ang inyong daldal dear, this is Mir. Kag ako naman, si Fran, your kikay girlfriend. Kag ini ang Tingog Hiligaynon. On air naman kita subong sa Tingog Hiligaynon para mamati sa mga matahom nga obra sang aton mga manunulat diri sa Western Visayas. Ang Tingog Hiligaynon ginsuguran sang hubon manunulat, kaupod ang UPV Literati, UPV Libertas, UPV Division of Humanities, kagang Diwa UP 102.7 FM, aton dya. Para sa episode nga ini, kaupod naton si Paul Gabriel Barranco para magsaysay sang isa ka sugilanon. Kaupod man naton si Lian halin sa hubon manunulat para ipakilala sa aton ng author sang obra sa episode nga ini. Lian? Ang basahon ni Paul Subong, amo ang babayi nga ginahimuan sang istorya ni Isidoro M. Cruz. Si Isidoro M. Cruz isa ka panelist sa mga writers workshop kag isa ka manunudlo sa University of San Agustin, Iloilo kag UP Visayas, Miagao, Iloilo. May ara siya sang duha ka National Book Awards for Literary Criticism, Literary History, kag nagdaog man siya sang first prize sa Palangka para sa poetry, kag first prize man sa Philippine Panorama Literary Contest para sa lipot nga sugilanon. Ang iya mga bag-o nga binalaybay makita sa Voice and Verse Poetry Magazine kag Philippine Graphic Reader. Ari naman si Paul para sa Ang babaye nga ginahimuan sang istorya. Ang babayi nga ginahimuan sang istorya ni Isidoro M. Cruz. Nabungguan sang nagaburhot nga truck sang balas ang isa ka jeep nga nagagwa sa parkingan sang SM Delgado. Nagbulid-bulid sa dalan ang pila ka mga sandiya halin sa jeep nga may karatula nga for family use. Nanaog ang driver sini. Nagdalamwa ang mga tawo sa shikis. Masanag ang adlaw. Masanag man ang kristal sang mga salakyan. Ginpadayon ni Nonoy ang iya nga ginaistorya. Ginhimutaran ni Roger ang duha ka baso nga root beer nga ginbutang sa lamesa sang waitress. Gintungtong ni Roger ang iya malahalon nga cellphone sa tupad sang iya baso. Ginabrihan ang orno sa atubang sang ila lamesa. Ginpamangkot niya si Nonoy. Ti, ginano ya? Ginhampak ya sang payong. O? Siling mo grade 1 pa lang tong bata ya? Hindi man tuya iya. Iya sang banaya. Bisan, kalain man sang imo nga bida. Siling ni Roger. Nagtulok siya sa puwertahan. Masulod ang iya amiga nga si Roxanne. Nagyuhom si Roger. Lain nga istorya ang iya gusto mabatian. Ginhimos ni Roger ang mga papel sa iya luyo. Didto niya papungkoon si Roxanne. Do kabahol? Dugang niya. Hindi gid lang, sabat ni Nonoy. Kay nga akig siya to sa banaya. Nagtindog si Roger kag ginhalukan si Roxanne. Siyang imo pamungkoton. Hambal niya kay Nonoy. Ano naman na? Nagayuhom si Roxanne. Story naman? Drama-drama? Anong natabo? Ginpatay ni Zenny ang mga suga sa opisina sang College of Arts and Letters. Nagabagting ang kampana sang University Chapel. Orasyon. Ginhulat niya anay maguntat ang ceiling fan antes niya ginyabihan ang pertahan. Bation ang tingog sang isa ka law professor sa punta sang koridor. Nagsulod sa paminsaron ni Zenny. Anoyhan kung abogada man ako. Zenny, palihog stencil mo ni, isort mo ni, ihatag mo ni kay Dr. amo ni, kay Dean amo na, typon mo ni, typon mo na. Naghapit si Zenny sa bondi clock. Ante siya magwa sa gate sang campus, ginlabyan siya sang pahero sang Dean sang College of Law. Nagbayaw sang kamot ang security guard nga daw nagsaludo. Bisan madulom ang kristal sang salakyan, nagyuhom si Zenny. Ginapanumdom niya sadto kung anong iya ilakot sa miswa. Ay abaw! Nilipatan niya gali ang iya balunan sa ibabaw. Naptamaran siya magsakaliwat.
Buwas na lang. Madamo pagid ang buwas. Nagsakay sa jeep kag ginsulod sa bag ang iya employee ID. Zenaida B. Gabaan. Zenaida Brillantes ang una. Commerce graduate. Contestant anay sa Search for Campus Queen. Namangkot liwat si Roger. Ginano siya sang bana, yahaw. Kung ako, hambal ni Roxanne. Tagaan ko siya pizza. Nagkulukadlaw si Roger. Mga labay-labay ang imo ya. Para niya sa yuhom. May yuhom pagali hasta subong? O sige, ako ya, guyuron ko siya sa banyo kag sumbagon. Waay sing nagkadlaw. Nagakanta si Zenny sang Greatest Love of All samtang nagapaligo. Nagyuhom siya. Ihatag karon nga adlaw ang cash equivalent sang sick leave nga waay nagamit. May baklon siya nga handbag sa atrium. Daw leather gid kag may secret compartment. Makipilanan niya ato ginbukad sa Identity Boutique. Lipstick pagid. Nanaog sa kusina ang iyabana nga si Efren. Bag-o pa lang siya kabugtaw. Nagapungko sa siya sa ilakalanan ang iya bata nga si Apple. Nagayuniporme sang iya sang grade 1. Amuman ang suksok niya kahapon. Bisan magahod ang radyo sa may kalanan. Mabatian ang pag-ilig sang tubig sa banyo tungod kay gabok ang idalom sang puwertahan. Ginapamatian man ni Zenny ang pahayag sang bombo radyo parte sa gera sa Iraq. Ginguyod-guyod kuno sa dalan ang estatwa ni Saddam sa Baghdad. Ginhampak ni Efren ang puwertahan sang banyo. Zenny! Dasiga! Dali lang gid! Ginhaboy ni Zenny ang yukot nga sachet sang Rejoice. Wala gawa nagbukal ang shampoo kay jutay katama. Kadugay na da sa imo. Way ka pa katapos? Ang sapatos ang bata. Ano? Hindi ko kabati. Sabat ni Zenny. Sapatos. Ikaw to kuha ay. Ikaw ya ang waay ubra. Wala nagbalos si Efren. Iya gintagaan si Apple sang balon nga pisoson kag tuna sandwich nga naputos sa daan nga plastic sang McDonald's. Ginbatak niya ang kordon sang portable radio. Uy, kapabati ko! Singgit ni Zenny. Kabati ka? Ang kita mo nabilin mo di? Aran ako! Wala na niyaga si Zenny sa cafeteria. Nagdiretso siya sa atrium. May nasugata siya sa lobby nga mga hapon nga naga-Amerikana halin sa elevator sang Days Hotel nga nahamtang sa ikapat nga panalgan. Ginuupdan sila sang isa ka bellboy nga nagatulod sang baggage cart kag isa ka Filipina nga nagpa-blonde sang buhok parehas kay Zenny. Nagsulod si Zenny sa elevator. Nagdinaguso ang pila ka lalaki kag babayi nga nagauniporme sang College of Arts and Letters. Pagabot sa ikaduha nga panalgan, nagwa na lang si Zenny. Basi kung ano pa tong mga ipanglapta nila karon. Lunch break na daan. Nagkilinadlaw ang mga nabilin sa elevator. Waay kabalo si Zenny kon nga Mga bastos. Daw nasiplatan niya si Modesto, ang iya amigo anay sang college, nga nagapaliko sa punta sang shopping arcade. Siman na si Modesto, graduate sang John B. Makaduhagin libot ni Zenny ang bilog na second floor. Ano ihan kung masapuan kami nga duha ni Mo diri ni Efren? Kung kaisa, daw naluoy man siya sa iya bana. Ang kwarta nga iya ginpangabudlayan sa Saudi nadula sa isa ka pyramid scam diri. Nagsulod na lang si Zenny sa Jolina's boutique. Ang mannequin do si Jolina gid. Maniwang, bataon. Wala sing may nauyunan si Zenny. Nagtindog siya sa atubang sang isa kadako nga espiho. Dawa ay gid sing nahitabo sa iya adlaw. Gabi. Nagdinaguso sa elevator ang pila ka soltero kag dalaga nga nagakinadlaw. Nangakig si Zenny. Kasabad sa inyo? Gintulok niya sang masakit ang isa ka babayi nga maniwang kag putot. Taga-arts and letters ka mo? Sino yung advisor? Daw na urungan siya. Ay, lain ang uniforme.
Gulpi lang nga nangin mataas kag may edad ang babae. Ay, daw si ma'am. Sinong inyo advisor, ha? Singgit ni Zenny. Ano ka mo nga year? Sino ka mo? Nakapungko siya sa siya sang din. Ang iya antipara nagatungtong sa may punta sang iya ilong. Nagaduko ang mga estudyante. Madamo ang mga nagapalamati sa sagwa sang opisina. Sa inali, napatunga naman si Zenny sa pila ka mga estudyante sa sulod sang elevator. Nagano ka mo de, ha? Gano ka mo de? Nanaog ang elevator. Dugay-dugay nagbagting. Wala nagaabre ang puwertahan. Wala nagapundo. Siling sang isa ka babaye. What's she talking about? Sabat sang isa ka lalaki. It's you she's talking about. Nagharak-hak sila. Hoy! Hindi ka mo magbinastos! Siling pa sang isa ka lalaki. Tigulang na. Naghinugyaw sila. Napatay ang suga. Waay sing nagsiga ng emergency light. Gary! Siling sang isa pa ka babae. I'm afraid. Ano, ikaw si Fred? Sabat sang lalaki. Talk to me! Hambal sang una nga babae. You're so bastos! It's so dark pa naman here! Grabe! Sobra! Hipos! Daw nagapangakig ang ikaduha nga lalaki. Kagahod sa inyo? Why ka mo kabalo nga ready si Din? Nagbalikid siya. Hindi bala! Siling niya kay Zenny. Din? Sino ang ginadindin mo da? Sabat ni Zenny. Karon! Oh, nga alayan ang nagasabat. Pamangkot sang lalaki. Nagutoy-utoy sila kadlaw. Aragoy! Singgit sang una nga babae. Gintapa kantiil ko. Shit! Gapanakit! Ginpahog sila ni Zenny. May screwdriver ko de! Waay sing nagbalos. Nagbagting ang elevator. Dason nagkilinadlaw naman sila. Parts! Hambal sang unang lalaki sa ikaduha. Buang hit gid bang gali? Daw mahibi ang ikaduha nga babae. Deadly weapon? Trisha, hambali si Mommy. Sorry, palangga ko sila ni Daddy. Ginsumbag sang unang lalaki ang iyapiyak nga kamot. Te ano? Beronta na? Huugid lang no? Sabat sang una nga babae. That's self-defense. There's a clear and present danger. Nangakig si Zenny. Ipa-expel ko gid ka mo. Ipa-expel ko gid ka mo. Parts. Nagkadlaw ang kaduha nga lalaki. Expel ko no? Sa din kagid ba na nag-high school ha? Din, will you flex ex-flan? Guys, husto na. Siling sang ikaduha nga babae. I think she means it. Let's get out of here. Daw sa gaga. Sabat sang lalaki. Expel? Ano kay Muya? Hindi bala. Ano ikaw? Teacher's fat? Hindi. Siling sang babae. Nagakurog ang iya tingog. Lantawa may screwdriver gid man siya. Ginpisga sang lalaki ang iya lighter. Dibuga, bullpen parts. Nagdako ang kalayo sang pananawan ni Zenny. Tabang! Hello Kitty parts. Nagbugtaw si Zenny. Naghurago kang iya bana sa iya luyo. Maginot kag madulom sa ila kwarto. Waay nagaandar ang bentilador. Wala pa nagbutlak ang adlaw. Matuod na. Siling ni Zenny kay Velma, isa ka working student sa Arts and Letters. Ginapasunod ni Zenny ang mga folder sa filing cabinet. Upod sa mga hapon nga ubanon ang duhata di ka girls. Katanda ka sa ila? Pamangkot ni Velma. Ambot nakita ko na sila diri. Nagraging ring ang telepono. Arts and Letters, good afternoon. She's not yet here, Father. Yes, Father. Oo. Meeting tomorrow? Yes, Father. President's conference room. I'll do that.
Ginsulat ni Zenny sa iya desk planner. 9 o'clock a.m., Academic Senate Meeting, PCR. Ang padayon niya. Pero sigurado gid ako sa ila uniform. Nagring naman ang telepono. Arts and Letters, good afternoon. Diyos ko day, hindi niya Red Cross. Kundi, pangitaon mo sa files. Hambal ni Velma. Abaw, kalayo gid lang sang numbers ang Red Cross. Basi si Dr. L ang ginapangita. Why anay nagsabat si Zenny. Mayo ko na mula ni ginaobra ko din kay dugay-dugay ara si Din. May ginmit lang sila nga pangalan. Ngalan, Din ko no as in Din. Nakibot si Zenny sa iya ginhambal. Din. Hayo lang na guro o kun alias. Nagsulod ang Din. Nagpalapit sa iya ang isa ka estudyante nga may ginpresentar nga excuse slip. Gintamyaw siya nanday Zenny kag Velma. Din, good afternoon. Good afternoon. Ginbutang anay sang Din ang iya leather bag sa lamesa ni Zenny. Ginbasa niya kag ginpirmahan didto ang excuse slip. Bag-o nga cross ang iya ballpen. Ay Zenny, atong request ko, na-forward mo na sa budget office? Ginhimutaran ni Zenny ang malahalon nga ballpen. Oo lang gid no, there's a clear and present danger. May screwdriver. Daw naguntat ang paghulag sang kalibutan. Naano ka? Pamangkot sang Din. Why ma'am, Velma, ang ballpen ko sa diin nagkadto? Ambot sabat ni Velma. Basi nagpa Hong Kong? Hong Kong? Madugay na ginangahandom ni Zenny nga maobra sa Hong Kong o kon sa Singapore. Ugaling basi malatnan siya didto sang SARS. Kung sa Japan, mabato ni Ayhan kung tawgon siya nga Japayuki? Or why not Canada or Australia? Ginsugo siya sang Dean sa College of Education nga ara sa idalom sang College of Arts and Letters. May nalabyan siya nga mga estudyante nga nagaistoryahanay sa koridor. Daw nagapabati-bati ang isa sa ila. Si Darna! Darna! Nagpanumdum si Zenny. Nga Darna, gid. Hindi ako to basi ang working agi. Darna! Darna! Waay nagbalikid si Zenny. Basi idumduman nila. Kun sa bagay, kun kaisa, ginahanduraw niya gidman nga siya si Darna. Kugon ko gid sila tanan. Sa iya mga damgo, nagalupad siya. Ugaling ginapunggan siya sang kisame. Tsuplada tuod. Hambal sang isa. Taas lupad ba? Siling niya kuno. Padayon sang isa katingog. Madamo siya ingrown talent. Nga kabalo sila sina. Madugay na ina nga istorya. Halin pa sa interview portion sang Search for Campus Queen sadto. Ang sugpon sina, ginakadlawan siya sang bilog nga gym. Luwas sina, ang nahulam niya nga evening gown may malaba nga kapa nga natapakan sang isa pa ka contestant paglawag sang number ni Zenny. Ginpamangkot siya dayon sang MC. Do you consider that slip a bad omen? Daw na urungan si Zenny. Hindi siya kasabat. Padayon sang MC. Were you taken aback? Sa iya kulba, wala siya kay balo kung sa diin niya pudyoton ang iya inugsabat. Yeah, I was taken a bath. Nasugata ni Zenny sa hagdan ang isa ka grupo sa mga estudyante. Hindi bala sila atong nakita ko sa atrium? Natingala si Zenny, daw sa wala lang sa ila. Sang ato na siya sa idalom, bation ang pagkilinadlaw sa ibabaw. Sang isa ka semana, ginprangkan niya si Efren. Why na gani isang nabilin? Sa tapos bulan? Uy, nakaunta na to. Payslip? Ato na gani kay Attorney Cinco. Mangkuta siya ay. Ang ATM card ato na sa iya. Ginganit ni Efren kag ginbutong paidalom ang buhok ni Zenny. Nakatangla si Zenny nga nagapangamuyo. Nagatiyog ang bentilador sa kisame. Luyag man niya tani nga tindakan ang lalaki. 2,000, ginhutik ni Efren.
Ginagihan sang iya tudlo ang liog ni Zenny. Buwas. Sa din ako, ginkuom ni Efren ang iya kamot. Nagatindog ang duha sa may bintana sa ibabaw. May mga nagalabay sa higadalan. Pagwa ni Efren, ginpangita ni Zenny ang mga aritos nga iya gintago sa isa ka pencil box. Waay na didto sa drawer. 3 kagabi nga wala nagpauli si Efren sa ilabalay. Nabilin si Apple kay Zenny. Pagbalik ni Efren, waay man niya ginpangita ang 2,000. Gintagaan niya pagani si Zenny sang inugbakal niya sa mga kinahanglanon sa balay. Teka, musta na si Apple ko? Hambal sang amay sa bata. Naghampang ka mo Jackstone ni Mami? Wala nagsabat si Apple. Sige siya tanaw sang TV. Kambang ang buhok nga nagalabaw sa iya agtang. Ti, kamustang bata ko? Daw sabton siya ni Zenny. Bata? Imo gimanaaw? Ginbugto ni Efren ang malaba nga hilo sa kilid sang halog nga kamiseta ni Apple. Mabakal tabag o nga bayo? Mabakal tabag o nga uniform? Daw ginatanaw sang amay kung napilasan o kung nagalanog ang lawas sang bata. Waay kahibalo si Efren sang natabo sa ila balay sang waay siya. Hindi mo ko pagtawgon nga mami ha? Gintulok si Apple ni Zenny nga dumagwa ang iya mga mata. Hindi tayo ikaw bata! Kuno abi, habuyon niya siya sang yahong. Nagpalayo si Apple kag nagduko. Waay siya naghibi. Saka na to! Waay sang panyapon subong? Saka to! Manugsaka si Apple sa hagdan sang ginhampak siya ni Zenny sang payong sa buli. Makaduha, makatatlo, nagwawaw ang bata. Luyag kuntani ni Zenny nga tampaon pagid siya. Ugaling daw mabatian niya ang tingog sang iya iloy. Ano gid bala ang sala sang bata? May nagdulog nga tricycle sa atubang sang balay. Gindaladayon ni Zenny si Apple sa ila kalanan. Hungitan niya siya tani sang kanon. Ugaling sige hibi sang bata hasta sa natulugan. Ginkarga siya ni Zenny kag ginpahigda sa higdaan sa mag-asawa sa ibabaw. Tungang gabi, nagsaylo si Apple si iya katre sa piyak nga kwarto. Basa ang hapin nga iya ginhalinan. Cliche! Komentar ni Roxanne. Mashi pagid. Anong mashi man? Pamangkot ni Nonoy. Mashed potato? Sentimental, maudlin. Ari naman ang English major. Abi, ikaw da sulat. I only write in English. Naglangulango si Roxanne. Nagkulukadlaw siya. Nagayuhom bisan ng iya mga mata nga pareho kaitom sang iya buhok nga malaba. Kaalam gid sang miga ko. Hambal ni Roger. Daw hakson niya si Roxanne, ugaling ara sila sa Shakey's. Sentimental, ano pa itong isa? Modeling ko no? Hambal ni Nonoy. Ay, ang buot na lang. Sabat ni Roxanne. Anuhon mo kay Paul? Say ka mo, sagad ka mo magsulat sang... Pero daw, amo gid ang natabo sa... Anay ka? Uy, ginpangisdahan mo lang ang ngalan? Si... Ano gid na ay? Shhh! Daw mahulog si Nonoy sa iya pulangkuan. Uy, klasmitanay na kuno sila nanday tita, no? In fairness, wala siya na-give up. Kabalo ka mo sang tutuod ginatabo. Pagsugod kuno sang iya song number sa talent portion, nag-black out. As in, sobra isa ka oras ang ila paghulat. Pagsiga sang suga, jutay na lang tao sa gym. Next contestant na yun. Naghampang sa dalan si Apple. Nagawa si Zenny sa bintana. Hindi ba nagsiling ako sa imo? Hindi mo gid pagigkuan ng imo bayo? Ti, ang boss sa imo da. Amo na isuksok mo, boss. Kaladlawan gwa mo no? Kadlawan ikaw sang bilog na elementary. Magsiling sila nga lago ang imo bayo. Pagsulod ni Apple, nakita niyang advertisement sang Bibo hotdog sa TV. Ginilog niya ang makahalamot nga pagsaot sang isa ka bata nga lalaki. Nagtumbo-tumbo siya. Kitanon sa salog ang agi sang iya tsinelas nga may lunang. Linte! Ginpungga ni Zenny ang iya baba. Iles to sang pangbalay. Tinlo pa man na.
Kung masugata naman ni Roger ang ginatawag ni Nonoy nga Zenny, laban-laban malipatan niya nga ginhimo-himo lang ni Nonoy ang sugilanon parte sa iya. Totoo dayhan nga makapilaman siya ginsumbag sang iya bana? Amo ang ginsugid ni Nonoy sang nadiparahan ni Roxanne nga may ginatumod ang istorya. Daddy, hindi! Madumduman ni Roger ang iya pagsyagit sa gwa sang kwarto sang iya mga ginikanan sang grade 6 siya. Hindi niya matulod ang puwertahan bisan si paon niya. Lumagbong ang telepono. Nagalalabog ang mga gamit sa sulod. Kung kaisa, daw mabatian niya paghihapon ang pagwawaw sadto sang iya iloy. Kadugay sadto sang isa ka minuto, ano man, do isa ka oras? Pag-abot sang iya lolo, ginpapanaog si Roger. Masanag sa ilahagdan. Abierto ang puwertahan sa idalom. Ginpasakay siya sa auto sang iya lola nga naghulat sa iya sa gwa sa ilabalay. Gindala si Roger sang tigulang sa balay sa lapas kag didto ginpatulog. Upod sang bata ang mga pamuyayaw kag laragway sang pusil sa iya huna-huna. Sobra isa ka tuig sila nagtinir didto sang iya iloy. Sang primero, adlaw-adlaw sila nagatabok kag nagapamahaw sa batsuyan. Lain na subong ang tag-iya sang balay nga ato nanday Roger sa haro. Ginhimo na nga panaderya ang idalom kag ginbutangan sang dako nga karatula sa sagwa. Ginsaradahan ang mga bintana sa ibabaw. Sang nagapangaluyag na siya, kung kaisa nagabakal sila ni Roxanne didto sang empanada kag biskotso. Dalag ko ang mga pugon. Ginpabutangan sang plywood ang kilid sang hagtan. Pagpauli subong ni Roger sa ila bag-o nga balay sa molo, ginbasa niya sa iya higdaan ang kopya sang sugilanon nga ginsulat ni Nonoy. Nagsulod ang iya iloy. Ginahagad siya nga maglagaw sa SM City sa Diversion Road. To, mupod ka kuno sa amo ni Daddy? Nagsulod gwa sa pinsar ni Roger ang bunggoanay sa atubang sang SM sa Delgado. Ang mga sandiya nga nabisak sa dalan, ang pagtulod ni Roxanne sa puwertahan. Nagyuhom siya. Ma, bago lang kami to halin. Sino nga kami? Kamu ni Roxanne? Basilain naman. Balaan niya nga nagalahog ang iya iloy. Lain, si Roxanne na gid. Forever and forever and forever. Dasiga na hambal sang iloy. Siling sang daddy mo, mohel wild sale kuno sa SM City. Nagaigpat ang iya aritos. Pero sa panulok ni Roger, daw may lain nga silak. Ano man, halin gid man sa iya guya? Nga nagaawas sa ila palibot. Malantaw ta kuno sang Gangs of New York. Padayon sang iloy. Maniapon tadason sa Del Rio. Nagyuhom lang si Roger. Waay niya ginsugid sa iya iloy nga sa sina nga tinion daw magkaanggid sila nga duha ni Roxanne. Daw masanag nga bulan nga mamag-an tan-awon. Bulan? Kung kay Roxanne pa, cliche ina. Pero amugid daw bulan sa ibabaw sang lawod nga malinong kagwaay sing katapusan. Ginpahigad ni Roger ang kopya sang wala pa natapos nga istorya ni Nonoy. May inughambal siya tani kay Nonoy sa telepono. Ano ihan kung masunog ang balay ng Zenny kag may nagtuhaw nga isa ka makusog nga lalaki halin sa aso? Siya, si Zenny kag si Apple nagadali-dali nga makagwa sa balay nga ginakaon sang kalayo. Samtang nagaulan sang tubig nga mabugnaw. Pabay, ito si Efren. Sini nga tuig, ginpaguba ang bilog nga SM sa Delgado. Antes ginkudalan sang sin ang duta sini nga natampukan sa mga bato kag semento. Nakalabay didto si Roger nga isahanon kag madugay nga gintakos sang iya mga mata ang kalaparon sang lugar. Daw katulad bala nga naglinog sang mabaskog kag madugay. Sa layo may isa ka babayi nga may edad nga nagadasok sang mga pagkabutang sa sako. Waay sing panganod sadto. Masanag katamang adlaw kag wala sang nagahuyop nga hangin. Wala nagadali si Roger. Wala man siya sing kadtuan. Sa ginatindugan niya, kitanon ang mga talatapan sa tubok dalan nga nasunog isa ka gabi.
isa kalawod sang mga bato. Pila ka bulan na subong nga nagabalik-balik sa iya hunahuna ang laragway nga ato. Mga kasimanwa ang wato si Paul Gabriel Barranco kagang iya nga pagbasa sang ang babayi nga ginahimuan sang istorya ni Isidoro M. Cruz. Bisan diin ka man nga bahin sang Pilipinas, ukon sagwa ka man sang pungsod, sa tanan nga malabutan sining aton nga pagpangalagad, padayon man kita sa pagtibong sang aton nga lingua franca kag panulatan. Ang mga kasaysayan nga ginsulat sang aton hamili nga mga manunulat sa Western Visayas nagapasanyog sang katahom sang hiligaynon kag nagapasangkad sang aton inalongong sa nanari-sari nga duag sang aton pagkadumandok. Subaybayan nato ang masunod nga mga episode sa aton nga Facebook page kag sa DYUP 102.7 FM aton dya. Sa liwat ako si Mir inyong Daldal Dear. Kag ako naman si Fran, your kikay girlfriend. Kag ini ang tingog hiligaynon.